Mayong adlaw sa inyo mga kapagtuon, kamusta naman kamo? Yari kita karon sa aton nga ministry diri sa YouTube, Kamatuoran Pagatunan Ministry. Kagas ang inyo alagad Brother Jezreel Kihong mga kapagtuon. So sini nga adlaw, kung ano man nga adlaw nga makita niyo ini nga aton nga presentation, lipot na lang ini. Nakita nyo naman dira ang aton nga title, no, sa aton nga pag istoryahan sa sining tion, no, nanungod ini mga kapagtuon sa mga huring-huring bala nga mga istorya nanungod sa mga mambal naton nga mga nanungod sa mga ginatawag nga hiwit, no, ginatawag nga tuyaw, no, mga gani sang ginatawag nga tuyaw mga kapagtuon. Ina blang napatay ang isa mo kahimata, no, dison na may ara ka nga bata nga ginahilanat, ginaubo, wala gayo, ina kuno gintuyawa, no. So kinahanglan pamisahan, kinahanglan pasindihan sang kandila, no. So ano gid bala ina mga kapagtuon, sino ang may kahimuan sina mga kapagtuon kag din ginagalin ina nga sayo sa mga terminology, no, mga ginaswang, no, di kinahanglan pabutbutan mo, no. So tunan naton ini sini nga tion mga kapagtuon sa malipot nga pag pakigupod o kung sa aton nga pag inupnanay sa sini nga adlaw mga kapagtuon. Mabasa ako diri mga kapagtuon sa isa ka dinalan nga makita sa pahayag sa kapitulo bersikulo 16 o kung na kapitulo 16 kag sa bersikulo 14, no. So aryo ibutang taman diri sa screen, no, para makita naton. Inigali sila mga demonyo nga nagahimo sa mga milagro. Okay. Nagakadto sila sa mga hari sa bukos nga kalibutan. Agud tipunon sila sa pakig-away sa Dios. Pag-abot sang bantog nga adlaw nga ginatigana sang Dios sa mga nagagahom sang tanan, sa tanan, no. So diri makita naton mga kapagtuon nga ang kaaway nung nagapangita sang pamaagi nga magahimo sang mga milagro, no, nagahimo sang mga diskarte, no, nga malipatan naton ang Ginoo nga despite nga nagapati kitaya sang sina nga sayi sang mga butang, no, nanungod sang ginatawag nga mga pagbutbot, no. Kay titungod nga ang ila ba mata giniwitan o kon ginhiluan sang ano nga sayi sang mga black magic dira, no, o kon gintuyawan, no, gintuyawan sang luluya, sang lulaya, sang tiyo ya, no. Inagali mga kapagtuon, nagalin ina mga kapagtuon sa ginatawag nga mga demonyo, no, kung nato nabasa diri kag ina na nangin mambal naton bala nga nagtinir sa aton nauna alin sadto sa aton nga mga ginikanan pa nga gamay pa lang kita bala, no, ginapawag-pawag na hindi ka mo dira, no, kay may aswang da, no. So nadibilop sa aton nauna nga hasta nagdako na kita, nagatuo kita nagapati kita nga may aswang gid man mga kapagtuon, no. So mas ang punto ko sinadri nga mas nahadlok pa kita sa aswang sang sa Dios nga amo yang nagtuga sa aton mga kapagtuon, nga amo na iya ang may source sang ginatawag nga light kag kasanag kag kapawa sa aton mga kapagtuon. So ini mga kapagtuon, kita nyo din ako nabasahan naton, ini sila gali nga mga sayi sang mga evil spirit o kon mga demonyo nagakadto ni sa gali sa mga ginharian, no, kag nagahutik-hutik sa mga kuno-kuno sa mga ulo istorya, no, kay kun may isa kada karon ka himata nga ginhiwitan o kon nakalapak sa kuno sang bungsod na kag gin sapugan sa sang mga kama da sang malain nga mga kun ano-ano dara nga mga bato-bato. So makadto kadto sa isa ka babaylan kag magpabutbot kato, no. Hindi tawag ina mga kapagtuon black magic, no. So hindi ina iya yung mga kauturan sang Ginoo, no, kag iya ina sang palihot sang kaaway. So kung may ara mo mga kapagtuon nga himata, no, nga nagtaliwan kag rason nabangdan nyo patuyang ang nagpahuway na ya nga ti ang iya ang imo nga apoda or inablos mo or bata mo nga gamay hinilanat kag abot sa imo pangununa nga gin ang imo ni nga apo kon bata mo ni nga gamay, no,
panawag ni gin tuyawan, no. So tuyawan sang himata mo tong napatay. So ano ang kay ang himata mo nga napatay mga kapagtuon wala na naya, no. So kung basahon naton kapagtuon ang kapitulo sang manugwali sa kapitulo 9 kag sa bersikulo 5 hasta sa 6 dira nagapayag ang buhi way na sang may naibaluan, no. Ang mga patay way na sang may naibaluan, no. Ang buhi lang gid ang manakahibalo. So amo ina nga kapagtuon nga labuton pa yan naton tuya ang mga namatay sa mga nagmalasakit naton nga kabataan, no. So nga ang nagilanat ina ang bata nyo nga nagilanat ina tungod mga kapagtuon may microorganism, no, nga nagsulod sa lawas sila nga bata amo ina nga ang immune system naton no, ang aton immune system nag-react, no, nga para mainit ginasugo yung brain nga initon ang lawas agud to mga kapagtuon nga atong mga microorganism ni mga kagaw sa lawas ang tao kung sang bata mapatay, no, pagi sa hilanat, no. Hindi na niya balatian ang hilanat, no. Ina isa ka epekto sa aton immune system nga nagabato sa mga malain nga mga microorganism nga nagsulod sa lawas nato, no, kung nagsulod sa bata nyo. So di ta na pagpasibangdan mga kapagtuon ang aton nga napatay ito nga ginatuyawan. So di niya naghalin nga terminology nga natuyawan. So wala na ya, no. So nakita naton nga ina mao ginapalapta-lapta kag ginakuno-kuno sa mga katawan ng mga kabyanan man naton diri. Kay ina mga kauturan ginahutik-hutik ina mga kapagtuon sang mga panulay, no, sa mga tawo nga nagagamit sang ginatawag nga black magic ng mga babaylan ina mga manugpakot, mga manugbulong nga mga luya-luya dina, no. So hindi amo ina mga kapagtuon ang tuod gid nga source ang nagapaayo sa ato na mo yang Ginoo, no. So kung sundon nato yang Ginoo may tendency mga kapagtuon nga mag-ayo kita kumiyara kita ipagtuo pero tagal lang aton pagtuo didra lang yan sa mga manugbot kag mga babaylan hindi man na sila ya Dios, hindi man na sila otoridad, no, nga magbulong sa isa ka pasyente mga kapagtuon. So kuting bata nyo nahilanat da karon sila Diyos doktor, no, ninyo pagdala sa mga albularyo o mga kasinto nga mga babaylan didra imbis magastuhan kasang gamay nagastuhan nga pasang dako, no. Papangitaon ka pa na nila karon sa mga tiki kag mga itlog sang tiki kag mga bangkil sang mga kung ano-ano pa nga mga sapat-sapat mga kapagtuon, mga puti nga mga manok, mga amo na bala panahihalad sa mga ginlapakan mo to nga mga kama-kama kag nasalapayan mo to nga mga kapre. Hindi amo na mga katuan balanta naman ang aming mga evil spirit, no. May mga evil spirit nga naga-exist sa atong kalibutan, no. Kadamo na sila. Pero mga utod pagi sa pagpangamuyo naton, mga pagi sa aton nga pagpanawag sa aton nga Dios nato sa langit, ina sila mga katuran palalagyo man lang na mga kapagtuon. So amo ini, no, ang aton nga pagtuon sa sining adlaw magabay pa, no, maklaruhan kita sini, no. So sugpunan tani sa sunod mga kapagtuon ang aton nga kita na ang ato naman nga pag-inistoryahan. So ginatamyaw ko dira si Brother Jeff, no, Tolentino dira sa Gwa sang Pungsod, no, kagupod sa iya panimaray. Subong man kay Pastor James Roblico, kay Brother John Villanueva diri sa Lapus Seventh Adventist Church, no, ginatamyaw man naton. Subong man kay Ma'am Liberty Black sa Amerika kag kay Ma'am Amalia Raya dito sa may Amerika man nga sa diin nagasapdag yapon diri sa aton kag ang Tayalo family, no. So salamat gid kag subong man nga tamyaw taman ng West Visayan Conference mga kapagtuon nga sa diin sila amo ni sila di ang aton nga mga kaabyanan, no, nga nagahatag sa suporta, no, sa aton diri nga panawag o kon nga sila ni mga leaders naton nga nagahatag sa support, no, sa aton diri nga organization sang Seventh-day Adventist Church diri sa Western Visayas mga kapagtuon. So inyo alagad sining nga aga Brother Jezreel kayong nagabilin sa inyo kung ikaw na nakabalusang kamatuoran hindi kagit patayan. God bless.